Mga alkalde sa Guimaras kag Department of Human Settlements and Urban Development Region 6 natukiban nga may mga nagabaligya sang duta sa probinsya apisar wala pa na proseso ang pag-transfer sang papeles halin sa orihinal nga tag-iya. Inigitutukan ni John Sala. Nagsapol kahapon ng Department of Human Settlements and Urban Development Region 6 kang ang League of Municipalities of the Philippines Guimaras Chapter. Angot sa madata nga baligyan ay isang duta sa probinsya sang Guimaras nga wala nagaagi sa insyakto nga proseso. Mag-iimbestiga ang DHSUD kag ang mga LGU sang probinsya bangod sa ilang monitoring posible nga large scale nang ini nga modus. Natukiban man sa pagsinapol nga mayara sa mga ginabaligya nga duta nga wala pa matransfer ang papeles halin sa orihinal nga tag-iya. May ara yung nagabaligya nga hindi man ang ilang ngalan sa titulo. So bali nga daw nasa ilo na nila. I don't know if it is a scheme or what, so it's still subject to investigation. Nagpaandaman ang ahensya sa mga manugbaligya sang duta nga padayon yung ginagamit ang among modus. Kung magbaligya kamo sang inyo nga lote as a subdivision project, dapat tumano ni ninyo ang layi. Kay there are corresponding sanctions, no, and penalties kung hindi niya pagsundo ng layi. Ginahikot na sang ahensya ang training sa mga LGU agod datagan sa dugang nga ihibalo angot sa insyakto nga proseso sang pagbaligya sa duta agod malikawan na nga may mabiktima pa sa iligal nga baligyan ay isang duta. Upod kay si Duque, John Sala, Western Visayas.